kag magpahanugutan bangod sa iya nga edad. So sa iya manami ang iya pamatsyag sa tion nga magdonar ini sang dugo bangod ma-replenish naman ang dugo sini kaangay sang salakyan nga bag-o lang na change oil nga nagaayo ang kondisyon. Manami man sa pamatyagan suno sa iya nga may baluan nga makasalbar sang kabuhi sang iban nga ang hamili nga dugo nga gindonar gani nagpangagda ini sa mga able kag capable nga hindi magpangduha-duha nga magdonar sa dugo sa tion sang bloodletting activity agod nga hindi mahuya nga magpangayo sang bulig sa tion nga magkinahanglan. Malaking tulong talaga dahil siyempre yung dugo na magpalit, yun sa isa sinasabi ko kanina na parang sasakyan ka na napalitan ulit ng bagong oil yung nakuha sa'yo. At yung isang pinakamalaking nagawa mo dyan, yung alam mo na yung dugo mo makakatulong sa mga nangailangan na mga tao pagdating ng araw. Si Mayor Enrique Bebot Miravalla sang Valladolid, Negros Occidental. Santang bangod-luyag nga makabulig sa iban, nagdonar sang dugo si Vergel iyo sa sang syudad sang Talisay kung sa diin iya nga nabuligan ng utod sang iya nga abyan nga may cancer. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay iyo sa nalipay ini nga makadonar sang dugo kay makabulig sa iban pamaagi sa bloodletting activities ang Bombo Radio kag Star FM. Sunod diri madugay na ini nga nagadonar sang dugo kon sa diin may abyan ini nga kaupod sadto sa trabaho nga may utod nga may cancer ang duha ka beses ini nga dinetan sang dugo apang nabalitaan sini nga nagtaliwan na ang utod sang iya nga abyan nga suno kay Iyosa. Bisan pa paano nakabulig ini sa pagpalawig sa kabuhi isang iban nga nahimo pa nga makita sang iya nga ginbuligan ang iya nga kabataan. Nalipay ko subong kay naka-donate ko dugo. Gusto ko lang makabulig sa parehas. May upod ko tong sobra nga iya utod, may cancer. Kaduha ko siya nga gin-donate ko. Nabalaan ko nung patay naman sa ikawig man sa kita yung mga bata ya. Ang kabayan sa pagpayag ni Vergel Iyosa, successful blood donor sa Talisay City, samtang makawalo na nga beses nga nagdonar sang dugo sa dugong Bombo bloodletting activity si Lieutenant Colonel Lance Medina sang 3rd Division Training School sa Philippine Army. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Medina, sadtong First Lieutenant pa lamang ini sang tuig 2011. Nag-umpisa na ini sa pagdonar sang dugo sa dugong Bombo bloodletting activity sang Bombo Radio kag sang Star FM. Sunod diri sa gamay nga butang makabulig ini sa nagakinahanglan. Halin pa sa college ko, sa ROTC namon, sa kampo. Sa dugong bombo? Sa dugong bombo, siguro mga 8. Siya, kay ang sa moto nyo, makasubpon bala sa kinabuhi. Ina little way nga makahatag, tas ang support. Wala man tas ang kwarta mahatag, dugo lang. Ang kabayan sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Lance Medina sang 3rd Division Training School, samtang apisar nga may trabaho gintinguan sang isa ka successful blood donor nga makapadulong sa City Mall Mandalagan para magdonar sang iya nga dugo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jobert Castro, first time ini nga nagdonar sang dugo matapos ini nga gininganyo sang iya nga iloy. Sunod diri nalipay ini nga makabulig sa kabuhi sang iban nga nagakinahanglan sang dugo. Samtang para naman sa 55 anyos nga person with disability nga nagdonar sang dugo nga hindi upang ang iya disability para magbulig sa isig kapareho nga nagakahinanglan sang dugo. Sa interview sa Bombo Radio sa PWD nga visually impaired nga si Erwin Garcia, ikalima na sini ka beses nga nagdonar sa dugong Bombo 2023. A Little Pain, A Life to Gain bloodletting activities ang Bombo Radio kag Star FM. So kay Garcia, nadumduman si sadto sa 4 pa lamang katuig ang iya bata nga nagsupirar sang leukemia nga halos kada isa o kun duha ka semana ini nga ginatugungan sang dugo. Sa panaysayon sini, iya na agyan kun ano kabudlay sadto ang magpangita sang dugo. Sa karon ang bata sini ang yara na sa maayo ang kondisyon. Pahayag ni Garcia, sa nabalian sini ang dugong Bombo bloodletting activities ang Bombo Radio kag Star FM nagdesisyon ini nga magpartisipar sa luyag sini nga makabulig sa mga nagakahinanglan bangod nga nahibaluan si kung ano ka importante kag kung ano kadako nga bulig ang pagdonar sang dugo. Hindi kasi Erwin Garcia may pasyente makami kinahanglan sa dugo. Ti mano ko ginya kabudlay mo na kabudlay bala ti galaghap kay tamo na nga tayo pagkabati usang dugong bombo na naging traman ko para nga tayo makabulig man kung saan paano sa gakinanglan lang. Si Erwin Garcia ang PWD nga successful blood donor.
Samtang tuman ang kalipay isang successful blood donor nga wala lamang ini nakadonar sang dugo kag nakabulig sa kabuhi isang iban apang siya ang nagabutan man bilang tagdaog sa dugong bombo raffle draw. Bisan sa may nalunanon nga panahon, nagpadulong si Aileen Tordesillas sang Purok Acacia, Barangay Pilisa, Bacolod City sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod para kuhaon ang iyang premyo nga 3,000 pesos nga cash. Sunod diri matapos ang bloodletting activity kahapon, nagpauli ini para magpahuway kag samtang nagapamati ini sa radyo. Nakibot ini nga siya ang ginlawag amo nga nagbangon ini kay naglumpat-lumpat sa kalipay nga daw kaangay nga nalipatan sini nga bag-o lamang ini nakapakuha sang dugo. Sunod diri makatatlo ka beses na ini nga nagdonar sang dugo sa dugong bombo. Isa man sa ginpasalamatan sini amo nga sa karon nga maulanon nga tiempo nga hindi ini makatrabaho kag gaatipan sa iyang mga pananom, nagdaog ini nga makasalbar sa ilang nga pang-adlaw-adlaw. 1,000 pesos. Ikadua! 2,000 pesos. Ikatatlo! 3,000 pesos. Ay, salamat. Nagdaog ko. Ika-third ko na nga donar. Dason, dirita na sa Bombo Radio. So, ang isa ko nga, gusto din nga matabo nga makabulig sa akon pareho. Bala kay ti mayo ko sa tanan niya tion, aksita lang nga kinahanglan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dugong Bombo Raffle Draw winner, Aileen Tordesillas sa Barangay Pilisa, Bacolod City. Samtang dako ang pagpasalamat sa duha pa ka successful blood donors nga nakadaog pa sila sang cash prize matapos ka magabutan sa raffle draw nga ginpatigayon sa City Mall, Mandalagan, siyudad sa Bacolod kasunod sa Dugong Bombo 2023 kahapon. Suno kay John mo misteryo sang Regent Pearl, Barangay Alihis, Bacolod City. Mayara na siya sa idugang para sa iya galas tusan matapos mabaton ang 2,000 pesos na cash nga iyan nadagaan sa raffle draw. So kay misteryo nalipay ini bangod nakadonar na siya sang dugo kag nakabulig sa mga nagkakahinanglan, nakabaton pa siya sang cash prize. Nagpakagdaman ini sa mga pumuluyo nga makigbahin man sa Dugong Bombo A Little Pain, A Life to Gain bloodletting activity nga gidulong sa iyo sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated in partnership sa Philippine Red Cross sa Madason nga tuig. Ang para sa ako, ma'am, ang pagdonar ka dugo, para sa tao, nakabulig na kita. So, ang atong mga kaabyanan dire sa sa Bacolod, bali next year may taliwat, mag-donate sang dugo. Inainggan nyo ka mo nga mag-donate sang dugo. Kay Si Luihan Misterio ang successful blood donor nga nakabatan sa 2,000 pesos cash. Samtang may igdugang naman sa inugbakal sang bugas si Bernali Bella, isa ka successful blood donor nga nakabaton sa 1,000 pesos cash matapos nga magabutan sa raffle draw. Naging patigayon sa City Mall, Mandalagan, sa siyudad sang Bacolod sa isang Dugong Bombo 2023 kahapon. So kay Bella, ginkalipay gids ni ang nabaton niya cash prize kag nagapangagdaman ini sa iban nga pumuluyo nga magbuylog man sa Dugong Bombo. A Little Pain, A Life to Gain bloodletting activity nga gindulong sa inyo sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated in partnership sa Philippine Red Cross sa Madason nga tuig, agod nga makabulig man sa nagakahinanglan sang dugo. Wow! Wala pa ka donate daw. Ma-donate ka mo sa Bombo Radio. Si Bernali Bella, ang successful blood donor nga nakabaton sang 1,000 pesos cash. Samtang sa piyak naman nga bahin, naging kalipay man ni Gilbert Rodriguez. Sa Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod, ang nabaton nga napulo ka kilo nga bugas, bangod bayara na sila sang dugang nga tiligangon. Ang napulo ka kilo nga bugas, dagaan ni Rodriguez matapos nga magabutan sa raffle draw sa ginpatigayon nga sa City Mall, Mandalagan, siyudad sa Bacolod kahapon, kasunod sa Dugong Bombo 2023. Nagpagdaman ini sa iban nga mga pumuluyo nga magbuylog man sa Dugong Bombo. Samtang lunsay man nga nagapasalamat ang mga ini sa Bombo Radio Philippines kag Star FM sa cash kag napulo ka kilo nga bugas nga nabaton. Salamat din sa Bombo Radio kag sa Star FM. Mga amigo, tada ka mga amiga sa Dason, kung may bloodletting ko, ginagbuda ko ka mga donar ka mo sa inyo dugo. Yes. Para makabuli kita sa aton sig kapareho. Si Gilbert Rodriguez ang successful blood donor nga nakabaton sa napulo ka kilo nga bugas. Samtang bisan malayo sa pamilya, ginpili isang nag-rank for sa Geodetic Engineer Licensure Examination nga mangin independent para makaeskwela sang maayo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Engineer Jemery Gadeha,
nga tumandok sang Silay City. Wala ini naglaom nga makasulod sa top 10 basta luyag lamang sini nga makapasar sa licensure examinations gani tuman ang iya nga kalipay sa nakita ang iya nga pangalan nga isa sa nadala sa top 10. Sunod diri nagatrabaho sadtong iya nga Iloy sa Department of Environment and Natural Resources o kon DENR. Kag siya ang gininganyo sini nga magkuha sang kurso nga geodetic engineering. Nagdesisyon si Gadeha nga ipursu ang ini nga kurso kag amo nga nangita ini sang eskwelahan nga iya nga luyag sa sudlan. Iyang ginpili ang St. Louis University sa Baguio City. Payag ni Gadeha apisan nga malayo ini sa iya nga pamilya. Siya ang nagtinguha nga maging independent kag magtuon sang husto bangod sa suporta kag bulig nga ginhatag sa iya. Sa karon madamo sang oportunidad nga ang nagaabot kay Gadeha apang luyag anay sini nga magpahuway kaya maghatag sang oras sa iya nga pamilya kag isa man sa ginalauman sini ang mag-eskwela bilang mangin isa ka lawyer. Panaysayan sini tuman ang iya nga kalipay siya nga nalabot nga sang nakaligad handom lamang sini apang sa karon amo na ang iya nga realidad. Natulaan ko siguro mangin makusog sa buhay. Amo na guro magpabakod gid sang una-una. Natulaan ko nga maging independent man sa kabuhi. Ang advice ko lang gid siguro is focus lang gid sa goal mo. Ara ka sa layo di tungod para mag-enjoy. Gimpadala ka da sang imo ginikanan, sang imo benefactors para mag-eskwela. So use that as an opportunity for you to grow. Ang kaban sa pagpayag ni Jemery Velasco Gadeha, rank 4 sa Geodetic Engineer Licensure Examination. Samtang padayon sa gihapon ng investigasyon sa Murcia Municipal Police Station sa pagtumod sa suspect nga nagpatay sa mag-live-in nga caretaker sang duta sa Purok Calanggo, Barangay Iglawan, Banwa sa Murcia, Negros Occidental sang Biyernes alas 2 sang kaagahon. Ang biktima ang nga Sanday Feliciano Liagoso, 45 anyos, residente sa Barangay Abu-Abu, kag Susan Hiligawan, resident sa Barangay 16, siyudad sa Victorias. Sa interview sa Bobo Radio kay Police Executive Master Sergeant Benji Silva, Deputy Chief of Police sa Murcia Municipal Police Station ang mag-live-in ang nagatrabaho bilang caretaker sang duta. Si Liagoso nasapuan niya sa gwa sang ilabalay nga may igo sang tiro sa ulo kung sa diin. Halos nalukab ang ulo sini, samtang si Hiligawan ang nasapwa naman sa sulod sang ila kubo nga may igo man sang pagtiro sa nagkalinain nga bahin sa lawas. So kay Silva hindi pa maathag sa karon ang motibo sa pagpatay sa mag-live-in. Apang isa sa ginalantaw nga rason amo ang away sa napulo ka hektarya sang duta. Samtang nabatian naman sa mga kaingod nila balay ang mga paglupok apang wala na sa mga inigin sa pak. Bangod hindi man sa tugid klaro ang ilan nabatian bangod sa maulanon nga panahon. Na-recover sa area ang mga basyo sang 45 caliber pistol kag 12 gauge shotgun. Ang biktima, isa ka lalaki kag isa ka babae, puron sila tara may gunshot wound. May gunshot wound isa sa ang lalaki sa iyang absang doon na look up lang iyang sa nalukap ang iyang bagul. Agi siya posible kasi agi sang shotgun. May kuan man, may upod na, may kuan man siya, may gunshot wound man siya sa iyang lawas. Si Police Executive Master Sergeant Benji Silva, ang Deputy Chief of Police sa Murcia Municipal Police Station. Samtang pilason ang 83 anyos nga manghuma matapos naging tiro sa Purok Handumanan, Sitio Suol, Barangay Mabini, Banwa, sang Pulupandan sa investigasyon sang Pulupandan Municipal Police Station. Ang ido sang suspetsado nga puti nga aspin ang ginpatay sa mga tambay. Bangod sa ginaaligar nga ini ang nagapanglaot kag nagapamatay sa mga pato kag manok sa mga residente kag kunkis nagapanglaot nan mismo sa mga tawo. Nagabot ang suspetsado sa area kag nadiskubrihan sini nga ginpatay ang iya nga ido kag ginpamangkot ang biktima kundi ang iya nga ido. Wala ini nakumbinsi sa sabat sang biktima gani gilayon nga nagabot sang armas luthang ang suspect kag gintiro ang biktima nga nag-agom sang igo sa dughan. Gili naman niya nalagyo ang suspetsado sa wala na hibaluan nga direksyon, samtang ang biktima naman ang gindala sa Valladolid District Hospital agud niya mahatagan sa nakaigo nga pagbulong. Samtang natigayon naman nga naaresto ang suspetsado sa pursuit of operation sang kapulisan. Kag sa katapusan nga balita lokal. Ginsampahan sa umbud. Ang humili nga subong nga Domingo ang nagapahanumdom sang mensahe nga paghanda kag pagprepara sa pag-abot sang Dios. Sa humili ni Reverend Father Richel Tabanyag, Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, ginapreparar na ang tanan sa pagatubang sa Ginoo. So diri maghanda nga tinluan ang kaugalingon kag tagipusoon nga diri makitaan
kung paano mga buhi sa insakto bilang ginatugyanan sang Ginoo. Payag ni Tabanyag, masami nga kun may problema, ginapamangkot sang tao kun bala. Ginahigugma ini sang Dios apang kun lang tabon. Ang tanan nga ginhatag sang Ginoo humalin sa nakaligad tubtob sa karon madamo kag madamo gid ang maayo nga ginhatag sini tanan gintugyanan sang Ginoo kag iban diri nagbunga sang maayo samtang ang iba naman ang bunga ang ilang gingamit sa kalainan. Paanumdom sini kita tanan ang gintugyanan sang Dios gani mangin responsable agud nga magbunga sang maayo ang gintugyan sa aton sang Ginoo. So ang Dios nagahambal kung maayo ka nga tinugyanan, dapat ina mangin mabinungahon. May bunga. So ang bunga nga ina mga utod, buot silingon, hindi lamang bala nga imuhon lang, kundi ang bunga dapat mangin malambo, kundi matakom, kag mangin manami, kag madamo. Kaya nga hindi lang niya ginhatag sang Diyos para sa imo lang, kundi ang bunga sang gintugyan sa imo, dapat man imo ina ipaambit. Si Reverend Father Richel Tabanyag ang Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6. Aga kagamuyad na makabumbo at mga balita lokal, karon sila naman kita sa detalye na sa ato nagapangunang nga balita national. Padayunon sang grupo nga pinagkaisang samahan ng mga super at operators nationwide o kon Piston ang nationwide nga transport strike na natalana nga mag-umpisa buwas nga adlaw. Suno kay Steve Ranjo, Secretary General sang Piston, may 20 nga protest area sila sa Metro Manila para sa patigayunon nga transport strike. Ilabi na ang yara sa Quezon City, sa Novaliches, Philcoa, Letex, kasubong man sa Alabang kag sa mga probinsya sa Southern Tagalog, Bicol kag Cebu. Sunod diri nagululupod ang nagkalain-lain nga asosasyon sa mga super at kag operators agud niya kondinahon ang mga ginaplano nga pag-phase out sa mga traditional PUJs pagi sa pilit nga konsolidasyon. Una na ginpahayag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga wala sang phase out apang kinahanglan nga makonsolidate ang mga PUJs agud niya masiguro nga maayo ang serbisyo sa nasambitan nga mga salakyan sa mga commuters. Samtang napulo pa ka mga kandidato ang nagdugang sa listahan sa mga na-disqualify sa Commission on Elections sa natapos nga barangay kag sangguniang kabataan elections 2023. Nagdangat na sa 39 ang kabugusan nga numero sa mga na-disqualify nga kandidato. Sa desisyon niya ginpagwa sang Miyerkules, ginpayag sang COMELEC nga siyam na ka mga kandidato ang na-disqualify para sa premature campaigning, kag isa naman sa vote buying. 7 sa mga na-disqualify nga mga kandidato ang nagpadalagan nga miyembro sang Barangay Council, isa para sa SK Chairman kag duha para sa SK Council Member. Sa 39 nga na-disqualify, 29 ang napamatudaan nga guilty sa premature campaigning kag duha sa vote buying. Gin-cancel sang COMELEC ang Certificate of Candidacy sang 4 ka mga kandidato samtang duha ang gindeklara bilang nuisance candidate. Ang ahensya ang nagpasaka sang 300 ka mga kaso sang disqualification batok sa mga kandidato sang barangay kag sangguniang kabataan elections. Nagwa man sa datos sang COMELEC nga nagpadalagan ang mga na-disqualify nga mga kandidato sa Cavite, Laguna, Rizal, Bulacan, Tarlac, Batangas, Pampanga, Iloilo, Masbate, Surigao del Norte, Bukidnon, Northern Samar, Maguindanao kag Eastern Mindanao. Sa Metro Manila naman, ang mga na-disqualify ng mga kandidato ang nagikan sa Marikina, Quezon City kag Taguig. So sa COMELEC nakatutok sila sa pagresolba sa tanan nga kaso sa nga disqualification kaangot sa barangay sa sangguniang kabataan elections. Samtang gintawag ni Senator Christopher Bongo ang atensyon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD bungod sa pila ka mga pahayag nga wala ini naghatag sang maayo nga serbisyo. Pila diri suno sa senador ang pagpahalin sang pila ka mga indigents nga luyag lamang magpangayo sang financial assistance nagikan sa ahensya. Suno kay Go, mayara sang 16 billion pesos nga pondo sang Assistance to Individual in Crisis Situation o kon AICS Fund. Subong nga tuig kag yara sa 4.3 billion pesos pa ang wala nagamit. Sunod diri, hindi nagakadapat nga hindi sila pabudlayan ang mga beneficiaries na makakuha sang ayuda. Nagakangawa siguro sa mga impormasyon nga yara sa 159 ka malasakit center sa Bugos na Pungsod, 13 pa ang wala sang DSWD representatives bangod sa kakulangan sang social workers.
Samtang ginpayag man sini nga isa na kalayi ang malasakit centers kay kinahanglan niya solusyonan ang mga ahensya sang gobyerno ang nasambitan nga issue. Kag sa katapusan nga balita national, ginkwestiyon ni Senator Raffy Tulfo ang nauna na nga pagbakal sa Bureau of Customs sang manubong ang kalidad nga mobile X-ray equipment nagikan sa China nga mayara sang overpriced nga maintenance cost. Sa deliberasyon sa Senado sa 2024 budget sa Bureau of Customs, ginpabangkot ni Tulfo kun nga ang ginpili isang ahensya nga magbakal sang kagamitan naging sa China kaysa sa mga tatak nagikan sa iban nga pungsod kaangay lamang sa Estados Unidos nga barato kag dekalidad. Gin-question man sang senador ang padayon nga pagbayad sa nasambit nga ahensya sa maintenance sa mga kagamitan apisar nga non-operational. Ginpayag na ni Commissioner Benvenido Rubio sa 26 nga makina duha ang non-operational kag gininyo pa sini nga i-upgrade ini. Samtang kadto naman kata sa detalye na sang nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod, ginpauntat na sang Hamas militan sa Israel ang pagpalupad nila sa mga surveillance drone sa Gaza. Ang nasambitan nga hingyo ang bilang kabahin sa negosasyon para sa pag-release sa mga hostages. Pila sa mga opisyal sang Israel ang nagpahayag nga mahimo nila nga sundo ng hingyo sang Hamas agud nga dalayon nga ma-release na mga hostage sang terorista nga grupo. Halos adlaw-adlaw nga nagpalupad sang pila ka oras ang Israel sa mga drones agud nga matumod ang ginahamtangan sa mga Hamas. Kaupod nila nga nagpalupad sa mga surveillance drones sa mga Estados Unidos agud nga mabuy-an na o naman ang ilang mga hostages. Madumduman niya ginpa-evacuate sang Israel ang mga residente sang Gaza agud nga hindi sila madalahig sa maskin pasanyog nila nga operasyon. Kag sa katapusan nga balita international, ginapahanugutan na sang Israel ang pagsulod sa Gaza Strip sang duha ka fuel truck kada adlaw sa tunga sa nagapadayon nga gyera pagi sa Israeli forces kag militante nga Hamas. So ka US State Department official nga yara sa 140,000 liters sang fuel ang ginapasugtan nga makasulod sa kada duha ka adlaw. Kadamon sa mga fuel nga ipasulod sa Gaza ang nakapain para sa mga truck nga nagapadala sang bulig kasubong man para sa agud suportahan ang United Nations sa paghatag sang tubig kag sanitation. Ang nabili naman ang para sa mobile phones kag internet services nga nadulaan sa koneksyon bangod nga wala sang fuel. Nangin posible ang tikang nga ini kasunod naman sang pressure nagikan sa Estados Unidos sa Israel agud nga isulong ang fuel agreement. Na-delay naman ang nasambit nga kasugtanan bangod sa duha ka mga kabangdanan. Una gipayag sa Israel for officials sa Estados Unidos nga wala nagakaubusan sa fuel ang Southern Gaza. Kag ikaduha, luyag nila nga makita kung may kasugtanan para sa pag-release ng mga hostages nga yara sa Gaza. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginanunsar sang retired Japanese figure skating star nga si Yuzuru Hanyo nga divorce na sila sang iyang asawa 3 ka bulan lamang. Sang gin-publicize sini ang ilang pag-asawahay nga ginabasol sini sa paglagas sang media kag harassment sa iyang anay kahagugma. Sa Twitter, ginpayag ni Hanyo, national icon sa Japan, kag 2-time Olympic figure skating champion, nga may mga makaduluda nga mga tawo nga nagbisita sa ilang balay, kag ginahilabtan na sa mga reporters ang ilang privacy. Humalin sang ginanunsyar ang ilang kasal sang Agosto. Sa statement, ginpayag sang retired athlete nga ginahabuyan sa mga aligasyon, ginasundan, kag ginapatigayon sa nagapatigayon sang hindi otorisado nga mga interviews sa iyang partner nga hindi celebrity, kasubong man sa mga katapos ang iyang pamilya. Si Hanyo nga nakilala bilang Ice Prince ng Japan, ang nagpahayag nga siya ang ginasuportahan sang iyang partner apisar nga halos hindi na ini makagwa sa balay. Dugang pa niya nga tuman kabudlay ang pagprotekta sa iyang partner kasubong man sa iyang mga nga kaugalingon. Tubtob nga wala na sini na agwantahan. Bangod sini na desisyonan na lamang niya nga i-divorce ang partner bangod mas mangin malipayon ini nga wala restriction. Si Hanyo ang nag-retire sa kompetisyon sang Hulyo, tinlikdan nga tuig kag sa karon naga-perform na sa mga professional skating shows. Ang 28 anyos nga atleta nangin 11 nga back-to-back Olympic champion sa nakaligad na 66 ka tuig sa 2018 Pyeongchang Games. Samtang sa balita sa entertainment, tuman ang kalipay kag papasalamat sa ngin koronahan bilang Miss Universe 2023 naging patigayon sa El Salvador kainas ang aga oras sa Pilipinas. Ang nakakuha sang corona amo si Shanice Palacios sang Nicaragua. Ginlutos ni Miss Nicaragua masobra 80 ka mga kandidata.
Ginpasa ni Arboni Gabriel, ang Filipino-American, ang corona kay Palacios. Nangin first runner-up naman si Antonia Porcil sang Thailand, kag second runner-up naman si Moraya Wilson sang Australia. Nakahibo man sang kasaysayan si Shanice matapos mangin pinakauna nga Nicaraguan nga nagdaog sa Miss Universe. Nagguha ini sang kurso ng Mass Communication sa Universidad Centroamericana sa Nicaragua. Siya ang Miss Nicaragua 2023 kag siya man ang ginkoronahan bilang Miss World Nicaragua 2020 apang natapos lang sa top 40 sa Miss World 2021. Okay. The new Miss Universe is Nicaragua! Congratulations, Nicaragua! Ang announcement sa Miss Universe 2023 kaina sa coronation night. Samtang nyara naman ang winning o kanari naman ang winning answer ni Miss Universe 2023 sa pamangkot nga, if you could live 1 year in another woman's shoes, who would you choose and why? If you could live 1 year in another woman's shoes, who would you choose? Mujer, ¿a quién escogerías y por qué? Escogería a Mary Wollstonecraft porque fue la primera mujer que abrió brecha a los derechos de las mujeres. Vivió una situación muy difícil. I would choose Mary Wollstonecraft because she opened the gap and it gave an opportunity to many women. Y haría lo posible para que las brechas salariales de esa época fueran una oportunidad perfecta para que muchas mujeres pudieran trabajar. And what I would do, I would want that gap, that income gap, would open up so that women could work. En cualquier área que se puedan desempeñar, porque no hay límite para la mujer. Podemos y tenemos la capacidad. In any area that they choose to work in, because there are no limitations for women. Esa época fue 1756. 2023 haciendo historia. That was 1750. Now in 2023, we're making history. Ang winning answer ni Miss Nicaragua, Shanice Palacios. Nagtapos naman sa top 10 ang pambato sa Pilipinas nga si Michelle Marquez D sa Miss Universe 2023 nga gimpatigalan sa El Salvador. Mandumduman nga si D ang nalakip sa silver finalist kaupod ang Angola, Brazil, Chile, Lebanon, Puerto Rico, Singapore, South Africa, Ukraine kag Zimbabwe. Samtang sunod naman sa top 5 ang Australia, Puerto Rico, Nicaragua, Thailand kag Colombia. Mandumduman nga nakakuha na sang 4 ka mga corona ang Pilipinas sa Miss Universe. Una sa adtong 1969 kay Gloria Diaz, Margie Moran sa adtong 1973. Pia Wurtzbach sa 2015 kag Catriona Gray naman sa 2018. Samtang gintutukan naman sa Pinoy pageant fans ang gipatigayon nga 72nd Miss Universe Finals apang madamo ang naghuyhoy ang abaga matapos nga tubtob lamang sa top 10 si Michelle D. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagamay at makabombo kabugusan naman yung pagpangalagan dito sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 19 sa bulan na sa Nobyembre, sinitig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and now. Samtang sa atin naman niya Bombo Radio kay Star FM Christmas Countdown. Trantay sa iskaadlan na lamang nabilinan tesang adlaw sang Paskwa. Samtang antes kita magtakop patanda ni panumbalikan ng aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, mga inspirational stories sang pila ka mga blood donor sa Dugong Bombo 2023 aton gintalakay.
Pila ka mga blood donors nga nagdaog sa dugong bombo raffle draw kahapon naka-claim na sang ilang nga premyo. Si Lainon nga nag-rank 4 sa Geodetic Engineer Licensure Examinations tuman ang kalipay sa achievement. Suspetsado sa pagpatay sa mag-live-in sa Murcia sang Biyernes wala sa gihapon makilalaan. Senior citizen nga mangunguma pilason matapos ginluthang sa Pulupandan. Sa balita National Transport Group nga Piston, nagpanindugan nga dayunon ang nationwide transport strike buwas tubtob sa Miyerkules. Department of Social Welfare and Development ginkwestiyon ni Senator Bongo bangod sa aligasyon gintabog ang mga indigenous people nga nagpangayo sang bulig. Pagbakal sang Bureau of Customs sang manubo nga kalidad nga mobile X-ray equipment ginkwestiyon ni Senator Raffy Tulfo. Sa balita international, pagpalupad sang surveillance drone sa Gaza ginpauntat na sang Israeli forces matapos ang hingyo sang Hamas militants kabaylo sang hostages. Balita sa inampang pag-divorce sang kilala nga ice prince sang Japan sa iya asawa. Ginabasol sini sa harassment sang media. Sa balita sa entertainment, pambatos ng Pilipinas sa Miss Universe 2023 Michelle D nalakip sa top 10 sa coronation night sang pageant. Miss Nicaragua ginkoronahan nga Miss Universe 2023. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Kagkaroon, standby nakta sa masunod na programa ang Bombo Harana kagiban pa. Makaupod naman natin si Bombo Daniel Lecciones sa katapusan. Kami na niya ng tagbalita. Sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa atraman niya, Bombo News Analysis, yung kadalas ang ating mauko niya tagpalamati. Pagbabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, Metigulo, Informal Settlers. Census ginrekomendar nga patigayunon. Agod ang mga benepisyaryo hibaloon. Kumbala, sila nag-i-star sa gyapon sa mga lote nga ila nahiangkon. Relocation sites sang syudad nga programa. Malapad nga duta ginbakal agud mapanghiwa. Informal settlers diri paistaron agud makaangkon man sang duta nga kaugalingon. Apang ang iban gintalikdan ng ining nga grasya. Ila lote ginpaulian kag lain na sa karon ang nagapanagiya. Katuyuan sa syudad na baliwala, informal settlers balik sa ginahalinan nila. Syudad abi wala monitoring. Pagkatapos paragtag sang lote, sila ang wala na checking. Ano pa, bisan pagbayad sang bulanan ng obligasyon, ginkalipatan sa malawig na nga tion. Ang ini nga panguna-una pananawan ginpadala ni Erickson Sudayan, sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo. Narito ang isa sa mga successful blood donors. Ako si Ivan Servisa sang Barangay Lagasan, Bago City. Nagdunet dugo sa Bombo Radio. Upod ko ang akong asawa. Tanan ako gali si Joyce Cerveza sang Barangay Lagasan, Bago City. Isaman ka successful blood donor sa Dugong Bombo. 7 times na ako makakadunet dugo. I-encourage ko si Mrs. nga magdunet madugo para man sa iya kayong lawas. Okay ginang benepisyo nami sa lawas kag taway sa panglawason kag nami. I-encourage ko siya para man sa kayong lawas ya. Okay man oh. Kay nakita ko man ang progress iya nga pagpako ya dugo. 5 times na ko subong. Gina-encourage ko man ang iba nga magdunet sa dugo kay importante kay si kayong lawas kag makabulig man sa ilang isig kapareho. Kag salamat gid. Basta Radio Bombo. Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao but Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong Welcome naman mga kabyanan sa ginahulat ng tanan ang palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Lingawon ko naman kamo sa sininga kagabihon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo alagad sa kahanginan ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga alas 9 sang gabi diri sa aton nga pangalagad kag kun may ara kamo sang gusto dira nga i-request nga mga ambanon kag mga greetings ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Okay na kamo dira, nagailay-hilay na, nakatapos na panyapon, may ara pang ulan nakapanyapon, may ara pa nagaluto.
Samtang nagaluto, ari na ang inyong kaupod sa pagluto, kag sa pagpanyapon, kag sa paghilay-hilay. Ang palatuntunan, bumbo, harana, kag iban pa. Ang aton nga una nga igapabatisin yung ambahanon, ang ambahanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo, ako ang namunit. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma, ang akon ginpaon madamo nga litra, barutugin sakyan sang subri nga rusa, lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan, sang subri nga rusa barutugin sakyan. Ang papel nga puti akon linayagan, kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit, taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat, kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila, amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon, uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon, uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ako ang namunit ni Virgilio Pirot. 5 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi, kagkaroon sa aton nga mga talamyawon, balang ang pagpamati sa kay Sherwin Marco Wee. Good evening kay Father Francis Perez from Maylin Docto Prado. Mayang gabi bumbudan ma-request si Nanay Elisa Buraw sang Barangay Cruising Pulupandan sang kanta nga It's Hard to Forget. Shout out lang da sa tanan nga nagapamati sa Bumbarana Bacolod. Thanks Bumbo and more power. From Jima Filomeno. Mayang gabi Bumbo Daniel present siling ni Sherwin Marco Wee. Good evening Bumbudan watching live from Sitio Ambacan, San Enrique.
Please greet Villalba, Lopez family, Roland, Jason, Jofel, Nelson, Evelyn, Rolin, Polka, kag Johnny Taylorin from Joseph Pacifico. Hi to Shane Roado from Sherwin Marco Wi. Good evening, Bumbudan, patamyo kay Ma'am Pinky, sang kayong it, kag request ko dayon, bisan sa damgulang. Thanks and more power. From Joey Perales. Mayong gabi, bumbuharana kag iban pa. Shout out Sir Dan sa akon amigo Tutong Ski, Higher 65, kag sa tanan nga katapos ang Higher Communication Group. From Elodie Ivon Kanyada. Good rainy evening, Bumbudan. Following up my request last Sunday, rain. Sige. Cheryl Hinulan, Villaflor. Good evening, Bumbudan, kag sa Bumbu Radio from Rosie Tan. Good evening, good PM, Bumbudan. Please request tunay na pag-ibig. Thank you. Lovely Longgakit. Gaylay Hilay na Bumbudan from Sherwin Marco Wi. Good evening, Bumbudan. Shout out lang kami di Razo, sobre to the family, mga kids, Kuting, Yep, Justin, GL, Janjan, Budid, Julian, Jules, Sangpurok, Kawayanan, Barangay Vista Alegre, always good. Nakatutok sa programa from Ronnie sobre todo. Good evening, Bumbudan. Greet ko kay Jolim Roquero, Charis, Paul Gambua, Clory, Rolando Danyuso, Maria Luisa, Avelino Roldan, kag request ko bakas ng lumipas. Ukon, ala-ala ay ikaw. Salamat, Bumbudan. From Anisita Gamboa. Ang next song naton, ang ambanon mga kabyanan nga may tigulo, It's Hard to Forget. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang until the end, imo ako pag-aunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything,
Paslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Amuya to ang ambanon nga it's hard to forget. Paliw ko daw bumbukim do sa makanta sang rain. Rain nga kanta, rain. Ang rain dabi, liyog lang ko da. May gabi ibumudan patamiyaw ko gali si Papa Tisok nga nagapamati isubong. From Nathaniel Aguado Bugot. Hala ay kanami. May mga heart-heart pa siling ni anak-anak Rufil. Good evening, bumudan. Avi listener magid kami. Pag-greet lang family ihar. Si Villaros Villegas kag Dubduban. Kag pag-greet ko man ang kapid ko nga bata nga si Cherry Ann kag Chari May. Sir Dan, request lang when I'm gone. Thanks, God, more power. God bless from Tisay Bolivar, Ihar. Good evening, Bumbo Daniel, watching relocation site, Barangay 21 Victorias. Request ko Larawang Kupas. Clarence Alquiza, Colintava. Good evening, Sir Daniel. Pa-request touch by touch. Thanks, Sir Daniel, from Maylindok to Prado. Ang touch by touch, kaling do ka disco siya. Isli ng bisang lain, inang kuwan lang, inang mga mild stroke lang. Touch by touch do ka disco no? Good evening, Bumbudan from Ilog Negros Occidental, Louis Lumbrado. Nya punta Sir Daniel early dinner kay si Sir nagpa-Australia. Bao, timayo lang from Maylindok to Prado. Good evening, Bumbudan. Avid fan gid ka sang Bumbo. Avid fan gid ko sang Bumbo. Kami sang bana ko. Dugay na gid request ko. A time for us. A time for us. I-play. Rain. A time for us. Tamyaw lang sa bana ko si sa Gimaras Arturo Dormis. Ari lang kuya sa Carmela Talisay, salamat gid. From Leticia Kindo Dormis. Sige, karon dugay-dugay i-play ta ang A Time for Us. Good evening. Sige. Basi si Kwan si Teresa, basi may kanta siya nga Rain. Si Teresa, basi arada siya. No? Ang Rain Gently Fall na bla. Good evening, Bumbudan, yung request ko, umiyak. Umiyak may arana, umiyak lang. Sige, tanong lang. Good evening da sa taga Bumburadyo. Git ko lang da ang Team Bambo. Git ko lang da si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag Rigmar Abrasia, kag si Iron Hirotsi, kag si Eagle sa Panaad, kag Marlon Tagi nga taga Sagay, kag si Warlit de la Terna, kag si John Mailom sa Barangay Kabug, kag si Edgar Dakipil, kag si J. Albert Torres taga Sumag. Request ko kuring ni Nining from Tutong Ski. Bumbudan, maayong gabi lang da, liyaw ko greet sa tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Blangingay, Pontevedra Negros Occidental. Bumbudan, ma-traffic ang Cebu. Bumbudan, mga katapusan kami ma-pull out sa dry dock. Madamo ganyan salamat. From Leo Baygar. Thank you, gid Bumbudan. Nakapapicture gid si Banahon si Imo sang Sabado pag bloodletting sang dugong bumbo. Ang ngalan niya si Andrew Tan. Abaw, ti mayo gid kay isa katugali sa isa gili to si Andrew Tan sa nagpa-picture pud sakon ba? Sige, ayos gid, no? Hindi na ya, laughter in the rain, kunya rain lang gid yan, rain gently fall, no? Whenever you say good night, daw mo na bala mo. Ang kuwabla ning rain gently fall, whenever you say good night. Sige, kilimugulo ni Kimo sang rain. Basi bla ang pakantahon mo lang nagkanta bla sang rain go away bla. Rain go away ka magin another day. Sige. Balikan tala na karon ang kuana. Balikan tala karon ang rain. Ari anayo ang ambanon nga alaala ay ikaw ni Idi Peregrina. Malilimutan
Kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Alaala ay ikaw. 18 minutos na kiligid sa tagnang alas 7 sa gabi. Kag this time mga kabayanan, ang ambanon nga rain, no? Sige, Abi. Rain gently falls, we never say goodnight, falling like when you're out of sight. Rain follows me, even in my bed, and rain is the tears that I shed. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall, each day is like winter time. But I can never say I care, I know it won't be smart. Somebody owns your heart, it could never be mine. So it rains when you're near, knowing we can't ever touch. Rain knows that I love you so much, but I know that my love will only cause you pain. So I'd rather live with the rain. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, you're mine. There'll be no summer, spring or fall, each day is like winter time. But I can never say I care, no it won't be smart. Somebody owns your heart, it can never be mine. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall, each day is like winter time. But I can never say I care, I know it won't be smart. Somebody owns your heart, it can never be mine. Somebody owns your heart, it can never be mine. Oh, salamat gid Jules, no, sa ambanon nga rain. 21 minutos sa kiligid sa tagna nga alas 7 sa gabi. O ginapanawagan ko gali ang mga wala pa makaklaim sa ila sini nga mga premyo. Sa ginpatikam lang nga dugong bumbok kagapon, may ara kita sang draw, no, sa mga mga successful blood donors. May ara sang magadaog sang tag na pulo ka kilo nga bugas, may ara man sang magadaog sang tag 1,000 pesos nga cash.
Kag may araman sang magadaog sang 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, no? Ang nakuha din nga premium pa lang ang isa ka 3,000 pesos, 2,000 pesos na may nakuha naman. Ang 4,000 kag ang 5 wala pa, no? Ang 4,000 pesos nga cash nagkadto sa kay Madriliho Jamilin, no? Madriliho Jamilin sang Airport Subdivision Barangay Singkang, Bacolod City, no? 4,000 ning imo nga premium nga makuha diri. Kag ang 5,000 pesos nagkadto sa kay sino Nira Duna, no? Nira Duna A sang Zone 5, Pulupandan, Negros Occidental. May ari pa din na kaya wala makakuha sang tag 1,000 pesos, no? Kay lima ni ang baton nakuha na di ang tatlo, may duha na bilin si Antipuesto Mark sang Phase 6A, Purok Pagidait Barangay Handumanan, no? Kag Subungman si Sudayan Tami sang Barangay Mabini, Valladolid, Negros Occidental. Wala pa man niya makuha man ang iyang premium nga 1,000 pesos. Kag sa bugas nga tag na pulo ka kilo si John Philip Prudenti sang Barangay Tibsok, San Enrique, Negros Occidental. Subungman si Bituon Benedict P, no? Sang Silay City. Kag si Winster Diham sang napulo man ka kilo nga bugas wa niya pa man makuha si Precious Love Torres sang Silin Homes, Barangay Estepania, Bacolod City, 10 kilos of rice man wala pa man makuha. Kag si Annabel Floralde sang Barangay Takuling, Bacolod City. Subungman si Panis Hana Marie sang Bual Barangay Asinda Bual, Barangay Kapitan Ramon, Silay City. Kag si Aphrodite Bantigi sang Block 15 Lot 1, ECC Villas, Barangay Alihis. Kag ang katapusan si Ricky Caballero sang SP Village, Barangay Panukoy, Bacolod City. So kuhaon nyo lang ang inyong mga premyo, may buwas pa man, no? Kuhaon nyo ang inyong mga premyo, di kay kanugon man bilang pasalamat lang niya sa mga nagdonar sang dugo, naghatag kita sa mga paraffol para nga daw mangin masadya pagid, no? Ang pagpatigayon sang bloodletting. Sige, 25 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 7 diri sa pagpangalagad sa platuntunan. Git ang bumbuharana kag iban pa. May ara ka dira tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig mo bala bumbukim tunay ina siya. No, hindi ko tapat gid. Tapat gid nagapamati bala di sa sumong pagsiling ko nga ang imo pag-ibig hindi tunay. Tunay blang imo pag-ibig lungo siya hindi. Lawag-lawag lang to ni Kim no? Tunay na pag-ibig na Kim pagitada bisi sino dang ara nga makanta sang tunay na pag-ibig. So ikaw nang bahala dira kay mabasa ko na isang dugang pa nga mga talamyawon, no, para mahingagaw tani, no? Maayong gabi bumbudan ga live streaming bumburana sa Garilak si Mama Nini kag Inday Kata Juarez family sang Purok Malipayon, Barangay Sampinit. Request ko bumbudan You Needed Me, Edwin Ispindi Juarez. Good evening bumbudan, ari naman ako manamyaw naman ko sang tanan nga taga Mabini Pulupandan, especially sa season family kag kay Choy Arturo Tinero gapamati siya subong liog lang mi dayon patukar kampo ni Ladyo. Salamat gid from me Barciliano season. Maayong gabi Bumbo Daniel, pa-request ko kahit isang saglit. Jimmy Avilino. Sige, ang iban karong ko lang ni basahon, no? Kay ari na si Marvin. Maayo lang man lang ni si Marvin Agni kay damo ang tingog niya ni si Idi Peregrina mo, pero ambot subong ko ng tingog niya kung si Idi Peregrina gyapon sa ambanon nga tunay na pag-ibig. Sige abi.
Magmula na makilala ka, damdamin kong ito sa'yo ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda. Ito ba ang tunay na pagsinta? Nangangarap ako kasama ka, makita at mahagana, mayakap ka, maging sa panaginip ay kasama ka. Ito ba ang tunay na pagsinta? Kay sarap pinggin, minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis. Ito ba ang tunay na pag-ibig? Magmula na makilala ka, damdamin kong ito sa'yo ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda. Ito ba ang tunay na pagsinta? Nangangarap akong kasama ka, makita at mahagana, mayakap ka, maging sa panaginip ay kasama ka. Ito ba ang tunay na pagsinta? Kay sarap pinggin, minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis. Ito ba ang tunay na pag-ibig? Kay sarap pinggin, minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis. Ito ba ang tunay na pag-ibig? Minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y lagi nang magkasama, iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis. Ito ba ang tunay na pag-ibig?
Ang ambanon nga may tigulo, tunay na pag-ibig. Si Marvin, no, kung lain man nga singer daw, makuha niya man ang damo gini siya tingog. Kung hindi Peregrina man. Sumundo, April Boy Regino man siya. Salamat, Marvin. No? Sa ambanon nga tunay na pag-ibig. May aridri bakas ng lumipas. Si Marvin, abi pabalik ko natin sa bakas ng lumipas, abi. Good PM kay ang sunod naton nga ipabati ang bakas ng lumipas. Good PM bumudan ginatamyaw ko ang akon ugangan nga si Nanay Berning nga nagapamati subong kang akon mga bayaw nga si Rilin kag Janivic nga nagahiwat si ila birthday subong. Wow, grabe mayong. Ma-request ko bumudan, God knows how much I love you. Ang nagatamyaw Alma Garcia sa Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Maraming salamat bumbudan. God bless you always. Ari pagid. Good evening bumbudan, ginatamyaw ko gali si Kuni Pusitos and Family Pusitos. Pa-request lang dayon sa asong nga tamasak. Thank you. From Jovita Pusitos. Good evening bumbudan, patamyaw lang man patamyaw lang Ma'am Carla de la Cruz sa Barangay Lagasan, Bago City, kag sa de la Cruz family sa Mabini Valladolid, especially Lola Maring. Request lang bakya munining from Ulihing Tubo. Thank you, God bless, more power from Carl de la Cruz. Good evening bumudan, pa-request ang akon papa theme song nila ni Mama kag Papa Power of Love. Pero may ginis lang pamati si all the way from Barangay Tabaw, bye-bye San Enrique, Analia Villaruz. Good evening bumbudan, liog tamyaw sang ang solid fan sang bumbo nga si Chio Arturo Tinero sa Mabini Plupanan kag Nanay Mersing. Salamat gid from Sara Season di Asis. Good evening bumbudan from Barangay Kamingawan, Kabangkalan, natamyaw ko ang pamilya Brigabiel sa Barangay Bailong, Bago City from Tin Ilya Rice. Okay. Ari pagid bumbudan, good evening. Patamyaw ko gali kay Gregorio Marquez sa Villa Magdalena, Barangay Masilingan. Request song Love, This Is My Song. Jan ang nag-request, Jan Matthew. Good evening bumbo, Daniel request Mahal na Mahal Kita. Si Lola Judith Alquisa sa relocation site Barangay 21, Victoria City. Clarence Alquisa, Colintava. Hi to Sherwin, siling ni Shane Ruado. si anong sunod ganito ning bakas ng lumipas si Marvin yapondar na si Marvin. Sige abi Marvin sa ambanon nga bakas ng lumipas. Kapag ikaw ay umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Darasal at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita,
Mga bakas ng lumipas, sinta, ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirap. At kung ikaw ay wala na, na tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas, sinta, ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas. Salamat Marvin Agni. Dugangan pagid nato ng pagpabati sa inyo sa mga matahong nga mga lalantunon, mga ambanon, pangharana sa sininga kagabihon. Okay pa kamuda. Chikabi ko na si Teresa. Kay pakantaw naton sang sunod nga request diri ang ambanon nga may tigulo When I'm Gone. Si Teresa lang pakantahon ta sang When I'm Gone. Kag tapos ang When I'm Gone bumbukim ang ambanon nga larawang kupas. Pero unahon tanay ang When I'm Gone. Kay amani ang sunod diri sa aton nga nakalinyada, naka-line up nga mga inog pabati sa inyo nga mga ambahanon. No, ara pa kamuda, okay lang. Hands up abing. I-hands up ang tiil. Sinilay, hands up ang tiil. Grabe, no? Paano na i-hands up ang tiil? Hands up ang i-fit up ang tiil. Sige. Ara na ang si Teresa na. Sige, pamatian na ito na si Teresa Banwa sa ambanon nga When I'm Gone. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring when I'm gone? And when I'm gone, will you take out all the photographs? May you spend a moment in the past when I'm gone. Will you miss me in the night when your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new, and just for a moment be close to you, pretend that I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we've both chased our fantasies, love will bring you back to me. When I'm gone, I'll be thinking about you constantly, 'cause you're locked inside my memory from now on. And I know that we said we need a time apart, but your love keeps pulling at my heart, pulling strong. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, in your
emotions, the fantasies. Love will bring you back to me. Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new, and just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we've both changed our fantasies, love will bring you back to me. Ang ambanon nga may tigulo when I'm gone. Magabalik kita banwa pagkaligid lamang sang pila ka may importante nga mga panumdom. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882, tubtob 1885. Sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo. Sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ang larawang kupas naton dira okay pa man, makikitaon pa man ang larawang kupas. Sige man ang isunod naton ang larawang kupas. Good evening, watching from Hong Kong. Nidlaw ko sa lola kag tatay ko, paborito nila nga Bumbo Harana every Sunday from CKSY Mera. Sige. At least madula imo kidlaw nga pamati ka subong diri sa Bumbo Harana. Hi, watching here in Saravia. Greet ko gali si Nanay Morita sa Barangay San Jose sa Ravia. Request ko song Sino ang Dapat Basulon from Kenneth Cañete. Good evening, Bumbudan. Request ko kanta ni Anthony Castelo, Balat Kayo. Nag-request si di na to. Naglumpat naman ho. Hampang isa lumpat-lumpat eh. Ang nag-request si Louie Lumbrado. Kag ari pagid. Nagsamot na gid yan eh. Di na to siya man. Nagadula siya. Ara na ang kuan ang ano gito nga banon larawang kupas. Balikan ko lang dugay-dugay ang iban pang mga talamyawon. Ari na ang larawang kupas. Isang larawang kupas ay aking nasilay ang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin lang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y panabuhan ng tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato.
Makulay na yung tunang buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kubas. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. Ang ambanon nga tigulo larawang kupas. Isunod nato na bumbukim ang ambanon nga A Time for Us. Good evening bumbuda, nakapapicture gidman kami ni Mrs. sa imo sang Sabado sa dugong bumbo. Tamyaw lang ko sa mga GL Balunis and Fernandez family regard sa mga bumbo staff and keep safe. Gid from James GL. Salamat man, no? Kalipay ko lang yaang may magkatutuya sa ako na magpa-picture mo. Ayos kaya may problema. Sige. Good evening nga bumbudan, natamyaw ko lang sa Barangay Araal, Carlota City, Sitio Idan, Bulacan, ining Bulacan kag Jesus Bulacan Jr. Kag sa Minlo Talisay Sir Sitio ito ni kag Tia Afe, wanisa salamat gid bumbudan. A Time for Us. Sige. Ang sunod naton nga ipabati kag ipakita sa inyo diri sa aton Facebook Live, no? Good evening nga bumbudan, watching live from Hacienda Osipa, Isabela. Tamyaw lang kay Brad Mating sa Hacienda Espanya, Isabela. Nga nagpamatigid sa gitara sa bumbo, request ko Iloilo Banuang Pinalanga from Marinato Tanyuan. Good evening nga bumbudan, tamyaw ko na family Baligwas, Calago, Himida sa Purok Hervias 2, Barangay Villamonte sa Amulula, Milituna, Calago, Himida. Request song matun nila. Salamat kid, God bless. From Mark Navarro, Baligwas. Good evening nga bumbudan, palig ko tamyaw kay tatay namon Peter Tuong sa barangay Kabakungan. Kapamatigid, request lang ko sad movies from Nonoy Rutuong. Good evening bumbudan, natamyaw ko lang sa barangay Araal, Carlota City, Sitio Dan, Bulacan, ining Bulacan Kagisuan. Okay, doon nabasa ko naman Sige. Ang nagpanamyaw kin Bulaca, Juanisa. Julinda Montaño Malinag, sinyahay bumbudan, may gabi kanawig gidya pamatian ng kanta na Ilonggo sa imo lang na iya namon mapatian bumbudan. Hi sa Montaño family, Villasis family, kag Malinag family sa Tularukan, Mina, Iloilo. Salamat bumbudan, mabuhay ang Bumbo Radio. From Julinda Montaño Malinag. May gabi bumbudan, liog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, kag tiyay Magitla Chika sang Alihis. Bakulod subuman kay Tita Ismay Galve, Galyardi kag Tita Luding Bernarda sang Giwano ni Valencia Guimaras. Subuman sa Primavera family sang Panukoy from Francisco Sinaon. Request kami bumbudan, mauli gid ako sa Antique. Shoutout kay Poter Inlaw kag request abi bumbudan luha from Dilsa Ballesteros. May gabi bumbudan, liog lang ko greet kay Mama Maria Fili Kimba kag Papa Muroy. Request lang ko dandansoy ukon kuring nining. Salamat ibumbudan from Nini. Good evening bumbudan, liog patamyaw kay Papa Eliseo Bugot nga taga Hacienda Naga, Barangay Bagtik, Silay City. Nga pirmi galantaw sa imo live sa TV. Kag liog bumbudan, pa-request si Papa, My Pledge of Love. Thank you Gida bumbudan from Ilin Bugot. Mayang gabi bumbudan, palihog tamyaw kay Lolo Rolando Tailok, Sibugan kag asawa nga si Susing Maripusa Tuni Rose sang Valladolid. Agud muok ang ilatulog. Salamat gid from Ria. Request ni Tailok bumbudan, One Moment in Time. Julinda okay. Okay lang kami di ni Julinda.
Sir Daniel, Bohemian Rhapsody o kon hindi gani touch by touch, Bohemian Rhapsody tanang-tanang karon ha. Okay na ta sa A Time for Us. Mylene Dukto, okay, nabasa ko na ni Gina. Good evening, Bumbo Dan. Mayang gabi lang da family Bihar kay family Amorin sa Talisay. Salamat gid from Milani Bihar. Good evening, Bumbo Dan. Patami kay Nanay Fidi Labrador sa Barangay 34 nagapamatigid sa imo programa Bumbo Dan. Salamat gid from Junjun Labrador. A Time for Us. Time for us, someday they'll be when chains are torn by courage born of a love that's free. A time when dreams so long denied can flourish as we unveil the love we now must start. A time for us at last to see a life worthwhile for you and me. And with our love through tears and thorns we will endure as we pass surely through every storm. A time for us, someday there'll be a world of shining hope for you and me. Of shining for you and me. A Time for Us. Sino ito kanta? Si Andy Williams man to? Si Pavarotti? Kawawa siya. Bisa si Pavarotti.
Sino to ginpakanta mo man daw kuha yan tiyong ni Pavarotti, no? Daw si Andy Williams man. Oo. si Kim. Pero ti man imo nga singer subong Kim ah. Daw mapabilib mo man ko sa mga singer sa subong. Ipakilala mo sa aton big imo nga singer kay daw ay ko makilala ako. Pero mo Daniel watching relocation site Barangay 21 Victoria City. Clarence Alquisa Kulintava. Good evening man sa kay Juart Mandagit Torres. Si Roberto Larose. O si Roberto Larose gilito no Pavarotti man tingog niya no. Mga talagsahon na niya mga tingog niya mga amo na niya mo. Din pagid. Good evening Bumbadan, pwede mag-request Promise Me by Beverly Craven. From Zia Angel Maulas. Tanaw-tala na ko malabutan ta ha. Kay may ari pa gani diri umiiyak. Kaya na nila ang umiiyak. Tanaw dabing umiiyak. Ano ni nga klase sang kuaning umiiyak daw nabatian ko na ni daw hindi ko ma-recall ang umiiyak or umiyak. Basta daw umiyak or umiiyak. Basta mo na. Good evening Bumbudan, liog ko tamyaw sa iloy ko nga si Asila Asing Moralia diri sa Palaka Norte Pulupandan. Wala giniya ginapatay ang radyo niya halin sa Agasta sa gabi. 81 years old na siya pero sa kaluoy baskog pa. Kag sa tanan nga nagapamati mayong gabi. Kag request ko Paper Roses. Iya gina paborito. Ga sunod gina siya. Salamat gid Bumbudan from Vilma Moralia. Sige, umiiyak ang puso. Basya mo na. Okay, sundan talan kuring ni Nining nga may request di kuring ni Nining Kung wala dang umiyak ang puso, siguro amo na guro ang imo nga gina-request ay sa nag-request bala, umiiyak ang puso. Yan ni April Boy Regino. Sige lang hindi lang si April Boy pakanta kay maluoy ka na way na to sa bala sa kalibutan. Ang imo da nga manog kanta nga mga daw April Boy man ang tingog bla. Sige, umiiyak ang puso. Nado mo na sa gali ang title sina. No, kag pagkatapos sa umiiyak ang puso, isunod naton ang kuring ni Nining. Nga masyado kahumok ang iyang balahibo, no? Ara na, umiiyak ang puso. 15 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 8. Pero kung daw lang alang pa si ang ara na siya, kay kung daw lang alang pa si unahon kana ng kuring. Pero kay ara naman isunod na lang ang kuring ni Nining. Yari na ang umiiyak ang puso. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadaramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Di ko na kaya ang umanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay
Umiiyak ang puso. 19 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8. Isunod naton ang ambanon nga may tigulo kuring ni Nining. Malangga ni Nini ang iya nga kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni Nining. Happy sila sa bidingin. Sampisa ka adlaw nga Sabado. Naglapat ang kuring nagkadto sa disco. Nagsunggod kay Nining mabuot nga kuring. Tungod lamang sa kay akin. Kailo nga Nining kay nagtalangison. Wala sing kalipay halos manginaon. Sa adlaw kagabi kuring ginahandom. Pirmi lang ga konsumisyon. Sa tihak nga bahin subok man ang kuring. Wala sing kalipay kung wala si Nining. Abang kay anhon niya ara iya galing. Pinpin di Sara pindi almasin. Nagligat ang oras adlaw sinimana. Damot-damot tawo pasyar sa may plaza. Dito man si Nining kay masinunokon. Dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza nagkita ang duha. Kalipay sa tughan naggali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining. Story nga may happy ending. Ang story nga may happy ending sa ambanon nga kuring ni Nining. Good evening, bumudan. Ginatamyaw ko mga taga Central Maaw, Balintawak. Kag from Julie Soyo. Good evening, bumudan, watching from Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Hirtrudis Arilia. Isunod ganit naton, isunod naton gali sa kuring ni Nining, Bumbo Kim. Ang ambanon nga You Needed Me. No, You Needed Me. Katahom gid sang kanta nga A Time for Us, Sir Daniel, from Mylene Docto Parado. Kag ari pagid ang si Eric Sayon siya. Good PM mong budan, greet ko sa Silay sa Barangay Rizal, family Kasuyon, request ko The Past. Eric Sayon. Good evening, bumudan. Greet ko lang, happy listening si Mama Pising Mahusay sa Palangka Village, Victoria City. Please play Ilonggo Midley by Tribo ni Mali. Thanks and more power from Ayet Paragiton Mahusay. Kag ang ambanon nga ano ganito? You Needed Me. Oo. Good evening nga bumudan, greet lang. Ay, tapos na to. Good evening nga bumudan, greet lang si Rodi kag si Gloria Balibalos gapamat isla subong sa Bomborana from Lilita De Leon. Salamat gid. Tupi De Leon. Bumbudan, request lang ko Impossible Dream. Shout out lang kay Erlinda Perez, kay Carmela Lacbañez, Salvacion Palaran of Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, from Vergara, Jeronimo. Good evening, watching from Barbaza, Antique. Shout out sa Fortit family. Siling ni Carlich Yasser Fortit. So, ginapreparar mga kabyanan ang ambanon nga You Needed Me. No? Basahan ko yan ang iban pang mga talamyawon. Good evening, Bumbo Daniel. Tamyaw ko lang Pariwili Minyo Nuevo. Tatay Ben na Pristo sa sang handumanan anaga panamyaw. Okay.
Sige. Doon na 24 minutos ang nakaligat sa tagna ng alas 8. Para ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, bumbuharana kag iban payari na ang ambanon nga may tigulo, You Needed Me. I cried a tear, you wiped it dry. I was confused, you cleared my mind. I sold my soul, you bought it back for me. You held me up, you gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon the pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you, and you were there. And I'll never leave. Why should I leave? I'd be a fool. 'Cause I finally found someone who really cares. You held my hand when it was cold, when I was lost. You took me home. You gave me love when I was at the end, and turned my lives back into truth again. You even called me friend. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. Oh, yes, you needed me. You needed me. Ang ambanon nga may tigulo, You Needed Me. Isunod naton ang kampo ni Ladyo, tapos East Side Band to siya, nagkanta. Ipasunod ko, ipatigana ko nga daan, ipapreparar ko ang ambanon nga kahit isang saglit na bumbukim, kahit isang saglit, no? Mayong gabi man, ginatamyaw naton sa mayong gabi, si Nonoy and Lani Parulanan sa Kaliling Kawayan, kag Ma'am Mildred Hilarde sa Bakyas Mansilingan, Bacolod City, nagkapamati Subong. Ang nagapanamyaw Leo Siralbo. May lang gabi man sa kay Kagawad Bernibin Consiho. Sige. Ano pagid? Ang aton nga sunod nga igapabati nga ambanon, karon na dugay-dugay ang kwan preparahan na sila sa kahit isang saglit. Yari na ang ambanon ni Virilio Pirot nga may tigulo, Kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo,
ulitaw, nangahas magsulat sang kamot yang tuo. Dinikta sang apa, sinulat sang kumpul, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam ko ta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Amo ni ang swerte niya. This time, 31 minutos na kiligad sa tag ng alas 8, yari ang ambanon nga kahit isang saglit, igadulong sang DM Music. Sa yabi, pamatian nato ng DM Music, sa ambanon nga kahit isang saglit. Paano ang puso ko ito ngayon lumisan ka sa buhay ko kung kailan sumikat ang araw at lumigaya ang aking mundo. Paano nang mga bukas ko ngayon wala ka na sa piling ko. Paano mga pangarap, mga pangarap
ko sa bawat isa. Sana'y ika'y muling makita ko. Ang tibok ng puso ko. Sana'y yakapin mo akong muli kahit sandali, kahit isang saglit. Mayakap ka. Puso ko'y biglang nawalila. Iyong iniwanan na lagi isa. Sana'y ika'y muling makita ko. Damhin ang tibok ng puso mo. Yakapin mo akong muli kahit sandali, kahit isang saglit. Mayakap ka. Kahit isang saglit, 37 minutos ang nakaligid sa taknang alas 8. Happy 27th birthday sa kay Shane Sufficiencia sang Disito Alihis. Oh, kababayan. Sige, sadyahon tang birthday ni Shane. Sadya na tuguro sa kailan ni Shane Subong. Kay birthday niya mo. This time mga kabiyanan, ang may ara kada sang sino daw pakantaw mo sang God knows how much I love you. Sige, God knows how much I love you. Sige, samtang gina-preparar ang bahanon nga God knows how much I love you. I-play-anay nato siguro ang bahanon nga tamasak. No, kay kagina do may gin-request ni kaginang ang tamasak lang nga kabayo ni Kwan ni sino ni ni Virgilio Pirot. Oh, do hindi ko makita si tamasak, nagpalagyugol ko si tamasak ay sige, ari na ang ambanon nga tamasak. Tamasak. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan. Kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuwa
Banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo prutas yung nga pamilya, kabayo nga bukay nga lansita masak sila ang tagiya. Sang timpo nga una hinigugmata nga duta, ginsakop sang malain nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan sang maitom nga dagka, agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa kagatos nga ilaging hugtan. Galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingakat sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa irong iro, sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat, himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak nuibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan, nga mangin talanog liyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Ang ambanon nga may tigulo Tamasak. May request to gina ni Maylin, no? Ang ambanon nga Bohemian Rhapsody. Kaya ang request gina tanikwan ning Touch by Touch. Isin ko daw siya, dumanya ka, do ka disco daw. Sa isla na Bohemian Rhapsody. Okay lang niya gawa. Kay Touch by Touch, masaot na sinakaroon. Ari na ang Bohemian Rhapsody. Tiyabe? Is this a real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, 'cause an easy come, easy go, little high, little low. Anyway the wind blows doesn't really matter to me, Mama, just kill the man, put a gun against his head. Oh, my trigger now is dead. Mama, life had just begun, but now I've gotta
If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Too late, my time has come. Send shivers down my spine, but it's taking all the time. Goodbye, everybody. I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama, I don't wanna die. Sometimes wish I've never been born at all. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, will you do the fandango? Thunder was a lightning, very, very frightening me. Galileo, Figaro, Magnifico. Oh, I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing this life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go, let me go. Bismillah, we will not let you go, let me go. Bismillah, we will not let you go, let me go. We'll not let you go, let me go. We'll not let you go, let me go. No, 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 no. Mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go. Beelzebub has the devil put aside for me, for me, for me. So you think you can show me spinning my eyes? So you think you can love me but leave me to die? Oh, baby, can't do this to me, baby. Just gotta get out, just gotta get right out of here. Ooh yeah, ooh yeah. Nothing really matters. Anyone can see. Nothing really matters. Nothing really matters to me. Any way the wind blows. Salamat gid Bohemian Rhapsody. May isunod kita diri ang ambanon nga bakya ni Nining, yan ni sa ulihing tubo lang, bakya ni Nining. Bumbudan, good evening. Mamati naman kami harana mo. Shout out
diri sa Barangay Kabug si Edmond Kizi and ang bata si si Barangay Kabug si Edmond KZ ang bata ko na idol yagid ka. Emily asawa ko kag si mama ko na Juanita Istrologo from Strugli. Sige, ari pagid. Salamat ko ng siling ni Mylene Lucto Parado. Sige, ginaprepara natin subong ang bakya ni Nining ulihing tubo. Ulihing tubo na siya basta ulihing tubo, no? Ang ulihing tubo na gilang nga pakantaw nato na Bumbo Kim, no, sa siling ang banon nga bakya ni Nining 11 minutos sige lang nabilin kag magadangat na kita sa tagna nga alas 9. Yari na ang bakya ni Nining. Nagpaalam si Neneng sa iya ginikanan. Dito sa Saudi siya may pag-aobrahan. Himbuka ang alkansiya na sinutan. Bakya Neneng hindi mo pagkalimutan. Mayakok ang disyerto ba tuhunang dalan. Bakya Neneng bakya sa Pilipinas. Bagay sa batalyong na imo sayang. May eroplano sa asul na langit. Tira nagasakay si Neneng na taga-bukid. Hungod nga kinbilin ang iya na pakya. Sa iloy kag amay nga nagapalangga. Mainit ang hangin sa duta sa langis. Iban ang lingwahe kag hindi man in English. Kaplisan ni Neneng may baylo nga dolares. Para ang mga manghut makakaong makailis. Bakya Neneng among pag-aalungan. Kay ikaw nangayaw sa duta sa ibay. Maghalong landirat sa ibang nga tao. Mayara nga tigrisa nawong sang karniro. Mainit man ang desyato may manug nga gutom. Pilipinas si Neneng daw bulat nga matahong. Ang dungog ni Neneng ilagag inampon. Gintama saan sa mga walay balagyaton. Wala sa manabat kay wala sa hostesya. Para sa domestic helper na Pilipina. Wala ang passport kat bit-bit ang maleta. Galakad sa dalan hindi na
ang ambahanon nga may tigulo bakya ni Nening. Okay na. Mabalik kita pagkaligay lamang sa nga pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pagin kulabos galing kita sa oras kay naari na kita sa inangan ang iban nga mga request sa sunod na ning Domingo. Of the night kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay sa unto po sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabigpa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario
nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ni Diyos si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw.
pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay,
Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen.
sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego. And let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. You are the
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. And justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.